Number 10, Bagyo ginapabot nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility, bwas nga adlaw. As of 2 p.m. ang tropical depression nga may international name nga Jangmi ang yara sa 1,280 kilometers east ng northeast Mindanao sagwa pa sa Philippine Area of Responsibility. May kabaskogon ini nga 65 kilometers per hour kag pangmadlos nga tubtub 80 kilometers per hour. Nagagiyo ini sa northwestward nga direction sa 20 kilometers per hour. Buwas sa gapni ginapaabot nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility ang ini nga bagyo kag magatawgon bilang Domeng, ang ikaapat nga bagyo sa Pilipinas ini nga tuig. Pagsulod siya sa Pilipinas, isa siya ka severe tropical storm kag mahimo mangin isa ka typhoon nga category sa Sabado nga adlaw samtang yara sa Philippine Sea. Hindi maglandfall pero malapit sa extreme northern Luzon ang bagyo kag pabaskogon sini ang habagat nga magadalas ang ulan sa Visayas nakip na sa Negros Island region sa Sabado nga adlaw.